buhi. Sa subong aga, ginapasalamatan ko man si Lord sang usog kag kabakon ni ginhatag niya kay kung wala man siya naghatag usog, wala gid ta sinikag, kung wala si Lord wala gid ta. Okay? Ginapasalamatan ko man kag ginaampo ko man sa Ginoo sa sining aga ang tanan nga mga tawo nga ari diri kutob sa nagapamati kag sa malayo nga hindi makabati kabay padalon sila sang hangin pakadto sa ila kag mabatian nila ang mga pulong kag matulog sa ila tagit pusuon ng mga buhi Manila tubtub sa katubtuban ang mga pulong nga ini nga ginatag sang Ginoo para sa mga tao kag salamat Ginoo sining dalanon sang 11th road nga malinong man Ginoo kag ining mga driver nga nagabiyahe diri ginaampo ko man sila sa imo Ginoo ilikaw man sila sa mga aksidente sa dalanon buligi sila Lord sa ilang pagpasahi nga makakita man sila sang damo ng grasya Lord nagkutob man sa nagabaligya diri kag ang mga tawo nga nagapamati diri nga ari diri Ginoo sa subong aga kag sa akong panimalay kag sa tagsa ka panimalay ginaampo ko sila sa imo Ginoo Lord patawara kami Ginoo sa among mga kasalanan sa pulong sa buhat kag sa una-una Lord hindi kami Lord pagpabay sa among mga buluhaton tagsa adlaw-adlaw nga tanan Ginoo ang tanan nga ini Lord ginabalik ko sa imo padayawan Ginoo kag pasalamatan ko gid ikaw Lord God in the name of Jesus Christ amen. Salamat manang sang pagpangamuyo kag sa aton nga pagpadayon mayara kita nga ginasunod nga tatlo ka bagay nga aton nga ginasunod kun nga ang nagapadayon kita sa gihapon sa himo sang buluhaton sa dalan sa pagwalis sang pulong sang Dios sa dalan ngod kami ara kita nga tatlo nga ginasunod kagamoy ni nga aton nga sandigan kun nga ang ginapadayon naton ang pagwalis sang maayong balita sa mga kadalanan kag sa mga tagsakapuluyan o kon sa kada individual no kaya ang una gid nga rason dira amo ang ginhambal dira sang 2 Peter chapter 3 verse 9 no nga nagahambal dira nga ang gugma sang Dios wala nagapabuyan-buyan kundi ang handom sang iya tagipusoon nga ang tanan nga tao gusto ni gid nga magdangat sa paghinulsol no so ang handom sang Ginoo gid nga tanan nga tinuga tanan nga persona makadangat sa paghinulsol ti paano nga maghinulsol ang tawo kung hindi siya makabati sang pulong sang Dios no kung may pagpabati sang pulong sang Dios kag ang pulong sang Dios tudok sa iyaw na una kag sa iya tagipusoon may paghikot ang balaan espiritu nga ang tao mahimo nga magpalapit sa Ginoo kag magpangayo sang pagpasaylo no kaya tanan ng tao nakasala muna nga dapat kita magpangayo gid sang patawad sang aton mga sala sa Ginoo kaya ang Dios lang gid amo ang matarong kag ang tanan nga tao nga nagakabuhi di sa kalibutan awan ang hambal sa Biblia tanan nakasala tanan hindi matarong sa tubangan sang Dios butang dapat gid naton pangayuan pasaylo ang aton mga kasalanan no sa tubangan sang Dios di gusto sang Ginoo andom gid sang Dios lang tanan magdangat sa paghinulsol amo nang una nga rason gid no kay ikaduha nga rason kun nga nagapadayon kita sa pagbantala sang pulong sang Dios kag pagwali sang maayong balita sa mga kadalanan bangod kay sa rason nga ang Biblia nagasugid nanungod sa lugar sang impyerno no ang lugar sang impyerno nga amo ang duog sa kasilutan no ang balsang pulong sang Dios nga inang duog nga ina amo ang ginaman sang Dios para sa mga wala maluwas para sa mga wala nakabaton sa Ginoo bilang iya Dios kag manluluwas di ang pulong sang Dios nagasilinggid nga ang kalag sang tao nga matapos siya mapatay ibutang sa impyerno kag dira siya pagasilutan tubtub gid sa wala katapusan nga pagsilot sa iya no sa rason kay samtang nagakabuhi diri sa kalibutan wala niya gintuohan kag wala siya naginulsol sa iya mga sala butang ang iya padulungan batapos siyang mapatay ang lugar nga impyerno kun nga ang ginawali naton ang pulong sang Dios para mawarningan kita para makaandam kita kag makaaman kita nga ang pulong sang Dios nagasugid nga tanan nga tao mahimo gid nga mapatay kag ang pagkatapos ang kamatayon ang kalag may padulungan
ang impyerno kag simpre ang langit, no? Ang langit amoy na ang ginaman man sang Dios nga lugar para sa mga tao nga naluwas, no? Malikaw kita sa lugar sang impyerno, bangod kay ginpaandaman kita, bangod kay ginsugiran kita, bangod kay ginpabalo kita, nga amin ang padulungan sang kalag sang tao matapos sa mapatay kung wala pa siya maluwas, no? Ginasugid naton ang pulong sang Dios para nga ang tanan makaandam, makaaman, makapamalandong, no? Kaya ang tao hindi gusto nga sulutan siya. Tao hindi gusto nga magsakit ang iya nga kabuhi, no? Gusto ang tao hilway, tawhay ang kabuhi. Ang pulong sang Dios nagapaandam sa aton. Hindi ka gusto silutan sa impyerno, inulsol ka sang imo sala, batuno nimo si Kristo bilang imo Dios kag manluluwas, agud nga ang lugar sang impyerno hindi para sa imo kundi para sa yawa langgit, no? So, salamat gid kag ang katatlo nga butang kun nga ginabantala naton ang pulong sang Dios sa gihapon sa mga dalan, ang sugo sang Dios, ang dako nga sugo sang Dios nga ginambal dira sa Matthew chapter 28, no, verse 16 down to verse 20. Niya lakat kamo kag magbantala kag magwali sang maayong balita. Isang yaw ninyo ang pulong sang Dios kag kun ang may magtuo kag kun ang may magabaton, bautisuan sila sa ngalan sang Amay, sang Anak kag sang Espiritu Santo. So ang dako nga sugo sang Dios amoy ning aton nga ginahimo nga pagtuman, no? Para may katumanan ang sugo sang Dios nga maglakat kag magwali, butang nga ginahimo naton ini diri sa sininga dalan sa kada Sabadong adlaw, no? Amoy na ang tatlo gid ka rason kun nga nagapadayon kami kag nagahimo sang pagbantala sang pulong sang Dios bangod sa sinang tatlo ka rason nga ginatuman naton. Wala naman gid sang iban, no? Kag salamat gid kag ining kaygunan gina-take naton nga oportunidad para sa tanan nga mahimo nga makabati diri sini nga lugar, no? Kung ano man ginahimo nimo da, kung ano man imo ginabuhat dira subong, bukas man ang imo idulungog, bukas man ang imo nga dulunggan sa pagpamati sang pulong sang Dios, no? Kaga ini nga bulwaton wala namon ini ginapabayaran, no? Wala ini ginapabayaran nga pariyo balada sang iban nga nakita ninyo, no, sa market, sa iban nga kadalanon dira o either sa mga salakyan, no, gawali sila tapos may ara sila kaupdanan nga nagalibot nga nagapangayo kayo, no, para sukot kuno para sa sina nga hilikoton. Kami hindi, no. Ang amo niya nga bulwaton niya libre niya nga mapabati sa inyo. Ginabuhat namon niya nga libre nga mapabati sa inyo dira, no. Di namo na sila kaupod, di namo na sila kaisa, no. Kaya ang amo niya hilikoton ginahimo namon ini para sa kadayawan sang Dios, para sa kahimayaan sang Dios kag wala namon ini pabayaran o kon ginasukot kamo nga magpamati, no? So salamat gid kag kabay nga ang Ginoo magpadayon sa pagbugay sa aton, sa pagkaluoy sa aton samtang nagakabuhi kita diri, no? So kung nadumduman ninyo sa nagligad nga Sabado, ang inyo alaga diri sa dalan nga nagawali sugid sang isa ka mensahe nanungod sa City Palabras, no? Ang ginpamalandungan nato nanungod sa City Palabras. Ang unang ginambal sang Ginoo dadto nga nagasiling, Amay, patawara sila kay wa sila kay balo sang ilang ginahimo. Nagapahayag gina sang pagpatawad sang Dios sa kasalanan sang bug-os nga katawhan. Kay kadua mutong siling naton nga ini nga adlaw gid mangin kaupod ko ikaw sa paraiso. Nagapahayag ina nga ang tao nga nagbaton nga nagtuo sa Ginoo bilang iya Dios kag manluluwas dalon sa sang Ginoo sa langit. Amo nang promesa sang Dios, lugar nga paraiso, lugar nga langit para sa tao nga nagkilala kag nagtuo sa Ginoo bilang iya Dios kag manluluwas, no? Okay, sa pagpadayon naton diri sa paghimo sining aton bulwaton, may ari kita diri isa ka utod, kilala nyo man ni, no? Kag diri gina siya naga-starman. Kag damo na siya di abyan kag labaw sa tanan ang iya pamilya ari gina diri, no?
pangabayo nato na diri sa sininga aga nga maghambal man sang iyang jutay nga testimony, jutay nga prayer, no, para pamatuod kun ang Ginoo ano gid naghimo kag pakamaayo kag tag sa iya sang recovery sa iyang sitwasyon bangod kay ini nga tinuga na stroke siya, pero bangod sa kaluoy kag sang kaayo sang Dios ari sa subong, kita ninyo galakat-lakat sa dalan kag ina pamatuod sang kaayo kag bugay sang Dios sa iyang kabuhi. Pangabayo naton diri Brother Nunoy Kabilite sa sini nga oras. Mga gastanan nga nagapangati sa diring dalan sa pagwali ni Pastor. Siya ang ginigaytan na naglaknag sa mayong balita. Kag ako nagpasalamat naman ako kay gitagaan mabutan sa sinilod na mabuhi pa. O di mo kansina nga diwa kabuhi kita. Nga wala sang kadyo. Tuwag na Ginoo, maayo Ginoo na wala nang wala pa. Kag nagpasalamat ako na sa black na nabalik ako subong nakarecover sa matamat. Tuwag na Ginoo na mo bayan kami. Kag salamat ako tong grace sa dengan aman ginabalik ko sa grace na para sa buwan ng grace ito aman. Okay, salamat Brad Nunoy sa testimony, no, pamatuod gid, no, nga ang Dios once nga maminatudo ikaw nga nagapalapit sa iya kag nagapangayo sang bulig, ang Dios hatag man sang iyang pagsabat sa imo, no? Salamat gid. Kadto kita sa aton nga mensahe sining aga. Ang ikatatlong pulong sang Ginoo nga ginhambal niya samtang nga nagadupa siya dito sa cross ng Kalbaryo, nga antos nga may mga kapilasan sa iyang lawas, dala sang kabugat sang cross ang ginpas-an niya, dala sang tanan nga hanog sa iya lawas bangod sang balbal sa iya, tanan nga magtamay nga ara ginpabati sa iya. So ang tanan nga kasakitan, tanan nga kantusan nabatyagan sang Ginoo, kag didto samtang nga nagadupa siya sa krus ng Kalbaryo, naghambal siya sa ikatatlo nga pulong bangod kay sa idalom niya arang iya nga iloy nga nagbatiti sa iya sang gamay pa siya, kag ang iyang pinalangga nga disipulo nga amo si Juan. Gani ang Ginoo naghambal sa iyang iloy nga ginakilala nga si Maria, naghambal, babayi, yara ang imo nga anak. Kag sa iya nga disipulo nga pinalangga nga mo si Juan, naghambal siya, Juan, ara ang imo iloy. Unsa iban nga bersikulo nagasiling, anak, yara ang imo iloy. Amo na ang ikatatlong mensahe nga ginpahayag kag ginhambal sang Ginoo samtang nga nagadupa siya nga nagaantos sa krus sang Kalbaryo. No? Ano ini ang buot silingon sang Ginoo? Kag ano ini ang mensahe sang Dios nga ipahayag niya sa tanan nga katawhan, hindi lamang sadto nga tinion sa mga nagapamati sa iya nga mga soldado, nga mga katawan sa Jerusalem, sa iya nga mga disipulo, sa iya mga gintutunan, kundi subong man sa aton panahon subong. Kag subong man sa aton nga mga katawhan subong. Kay amo man ini pirmi ang aton nga ginapamalandungan every time nga mag-abot ang ginasiling naton nga Semana Santa, no? May mga mensahe kita sa gihapon nga nagapadumdum sa aton every time nga mag-abot ang Semana Santa, no? Kag ang aton nga pangamuyo nga dapat nga hindi lamang Semana Santa ang aton nga pagpalapit kag pagpamalandong sa
Ginoo sa iya pulong, kundi nga bisan pa nga hindi Semana Santa, dapat pirmi lang kita magpamalandong kag magpalapit sa Dios, no, sa Ginoo. Ano ini ang buot silingon niya sa ginambal niya sa ing katatlo nga pulong nga ginpayag niya nga, Iloy, babayi, ara ang imo anak, anak, yara ang imo nga Iloy. Ini gapahayag sa ginasiling naton nga panawagan or calling, responsibilidad bilang sa isa ka pamilya. Kabalo kamo, utod, abyan, nalangga sang Dios, nga ang pamilya lapit gid sa tagipusoon sang Ginoo. Kag ang una nga gintukod sang Dios nga konstitusyon amo ang pamilya. A little constitution nga ginhimo sang Dios didto pa sa Garden sang Eden. Ang una niya nga gintipon, ang una niya nga gintukod amo ang pamilya. Butang ang tagipusoon sang Dios lapit gid sa tagsa-tagsa ka pamilya. Pero ano bala nga katabo subong? Ang pamilya pa amo ang nagapaylayo sa Dios. Bagay nga ang Dios handom gid niya nga ang tagsa ka pamilya magpalapit na sa iya. Nga magtingob, magpangamuyo, kag mag-alagad sa iya. May alambalanong gani kita nga nagasiling, the families prays together stays forever. Oh? Nga ang panimalay nga nagapangamuyo sang tingob, magaululupod sing tingob man. Amo na, kay ang Dios nangin kaupod nila, kag ang Dios ara sa ila tunga. O avian, pipila wala ka panimalay subong, nga instead nga hugpong kag tingob, bangod sang kaaway nga among yawa, amugid ang dako nga rason kung nga wala paghangpanay, wala pag-intsindihanay sa tunga sang panimalay avian. Amo man na, sa Garden sang Eden, ang una gid nga ginatake kag una gid nga ginguba sang kaaway nga among yawa ang pamilya nga ginhugpong sang Dios. O avian, nga sadtong tinion ang yawa nagpurma siya sa daw kaangay sang manog nga nagsulay sa isa ka babae nga si Eva para lang gid nga makasala siya. Para lang gid nga malabag niya ang sugo sang Ginoo nga indi gid magkaon sang bunga sang kahoy sa pagkilala sang maayo kag malain. Kutob sadto awian, nakasala na. Kag bangod sang sala nga nagsulod, may ara na nga mga butang nga indi maayo nga nagtabo. Amo man na awian, dapat nga aton pamilya tipigan nato ni, bantayan nato ni, palanggaon nato ni, at ipano nato ni, labaw sa tanan, pangamuyuan nato ni ang aton nga tagsa ka pamilya abiyan. Oo, ti ang ambal sang Ginoo, babayi, yara ang imo anak. Matingala ka guro nga ang Ginoo, nagtawag sa iya nga Iloy babayi, kay kabalo ka, ang ila kustumbre tidto sa lugar sang Israel, sa lugar sang mga Hudyo, ang pagrespeto nila sa babayi, syado kataas, syado ka dako ang pagrespeto nila sa babayi. Bagay nga kung tawgon ang babayi sang isa ka tinuga nga babayi, o kung sa aton pa ang word ginang, oo, ti isa ina ka pagrespetar, isa ina kadako nga paghatag dungog sa isa ka babayi. Oo. Ang pagtawag sang Ginoo sa iya Iloy nga babayi, nagapahayag sang iya pagrespeto sa isa ka babayi. O abiyan, pero ano ka katabo subong? Ang mga Iloy, ang mga babayi naton subong daw ginaabusaran. Kag ang mga babayi nga Iloy sang panimalay daw wala ginarespetar. Tining pulong nga ini abyan, kung imo ini nabatian,
dapat nimo hangpon ini kag intinihon nga ang Ginoo gani nagarespitar kag nagahatag padungog sa isa ka babayi nga among ginakilala niya nga iloy, amo man tani ang dapat nimo himuon. Kung palangga nimo ang iyong pamilya, kung palangga nimo ang iyong panimalay, hindi dapat ikaw mag-disrespect sa imo nga mga ginikanan. Ambal ni Apostol Pablo, "Children, obey your parents in the Lord, for this is right." Oo, ginambalan gid kita sang pulong sang Dios, labi na gid kita nga mga kabataan nga tumano ninyo ang inyong mga ginikanan sa Ginoo kay ina matarong. O ayan, basta ang panimalay nga iya sang Dios, matarong gid ina sa tubangan sang Ginoo. Basta iya lang sang Ginoo, matarong gid. Puwera lang kung ang panimalay hindi iya sang Ginoo kay ina sa tubangan sang Dios, hindi gid matarong. O ayan, basta ang Ginoo naghatag sa aton sang ginikanan kag ang pulong sang Dios nagasiling, respect your parents, respect your father and mother. That is the first commandments that promise. Oo, nga ginapromisahan sang Dios nga kun ang isa ka bata nagarespetar sa iya ginikanan, ang hambal sang Dios, ang promesa sang Dios sa sinang bata, may kabuhi ikaw nga malawig diri sa kalibutan. O abiyan, amoy na ang hambal sang Dios. Kung ikaw isa ka bata nga ginarespeto nimo ang imo ginikanan, abiyan, ang promesa sang Dios sa imo, magalawig ang imo kabuhi diri sa duta. O abiyan, kag ang pulong sang Dios matuod gid. Gani kabataan, ini isa kalaygay para sa inyo nga dapat nga ang imo kabuhi itugyan na nimo sa Dios. Kag kun ikaw naga-disrespect sa imo ginikanan, dapat nimo inulsulan ina, bayluhan, kambyuhan, kay hindi pa uli ang tanan para ang imo kabuhi maglawig man diri sa kalibutan abyan. Oo, amo ni. So, ining mensahe sang Dios nga nagaambal, babayi, yarang imo anak, anak, yarang imo iloy. O abyan, mag-abot ng tinion nga ang mga ginikanan magtigulang na. Ang mga kabataan, siyempre, dapat amuman ang mag-alay-ay kag magbulig sa ilang mga ginikanan. Pero ano nakatabo subong? Kadamo subong sa mga ginikanan nga ginadala nila dito sa may home of aged, no? Dira na lang, ginasagod, dira na lang, ginabutang. Kay daw, hindi na nila mahimo ang ilang responsibilidad sa ilang mga ginikanan. Kasubo ina nga kamatuoran abyan. Oo, dapat kay konsadto, ginatipan kita sang aton ginikanan, among mantani, kung magtigulang sila, atipanon man naton sila. Amo ning ginhimo ni Juan, sang ginambalan siya ni Kristo Jesus, yara ang imo iloy. Kag ang pulong sang Dios nagasiling, insigida gid si Juan nagdala sa iya iloy dito sa iya nga panimalay. Wala siya ginpabayaan abyan. So speak of responsibility. Oh, so ining pulong sang Ginoo nga ginambal niya sa ikatatlo nga pulong niya, babayi yarang imo anak, anak yarang imo iloy. Speak of calling and responsibility for the family. Ang ikapatira nga pulong nga ginhambal sang Ginoo samtang nga nagadupa siya dito sa krus ng Kalbaryo nga nagaantos sang kasakit, amo ang ginasiling sang iya pulong, Diyos ko nga ginpatumbayaan mo ako. Oo, abyan, ina isa kadako gid nga kasakit nga nabatyagan sang Ginoo. Hindi lamang sa pisikal nga kasakit ang nabatyagan niya, tugas ang mga pilas, tugas ang mga hanog, tugas ang pagpasan niya sang cross, ang